Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginpahayag sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board Region 6 nga COMELEC banning ang rason kung nga wala ma-release ang kwarta para sa iban nga transport groups sa Western Visayas. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Atty. Jun Altura, spokesperson sang fuel subsidy, ginpahayag sini nga dapat mag-issue na sang petition letter ang Central Office sang Commission on Election agud mahatagan sang exemption sa pag-disperse sang kwarta para sa mga drivers nga amo naman ang pag-ausaron nila pagpatughong sang ilang mga jeep. Dugang pa sini kinahanglan man yung maproseso ang mga dokumento agud sa tiyon nga mabalik na ang processing kag releasing nakahanda na ang mga ini. Kag mag-a-apply man sang pantawid pasada card. Sa karon nagapangabay si Altura nga hulaton sang transport sector ang resolution nagikan sa Central Office agud makarelease na ang Land Bank of the Philippines. So ang mga modernized jeepney, why pa na sila ka-process as of this time. No? So, siyempre hindi pa sila kabaton. Ang delay pagin sina at this time galing is because of the election ban. So, gin-hold anay ang processing. Ini si Kabanderang Polanimas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.